family ni Father, paamo ka na bala na. Anyway, una sa tanan, sa aton man pagpangalagad sa siniiya nga hapon, perting pamulong-pulong ni Tawe ba? Na hindi Kamusta lang una sa inyo panyaga? Kay daw maayo ang I'm sorry. Ang panyaga ta daw maayad-ayad kay nakautad kita. Kag syempre with matching pinirito nga isda na Action Joe Marino, salamat gid. Kag syempre inyo ano ang inyo ginsaluhan dira sa inyo lamesa or sa inyo latukalanan. Anyway, sa mga upod naton, sa mga palangga naton nga mga tagpalamati nga sa ilang mga lilisuan sa mga radyo, mayong hapon sa liwat, kag kamusta man sa inyo? Gani relax lang kamuda ha sa inyo nahamtangan. Samtang nagasulusandig, nagahilay-hilay, nagapiyong-piyong ang inyong mga mata. Pahamo ka na. Relax lang. Updanay kita sa inyo kubos nga lagad. Tita Wilma Sugaton, tub-tub-tak na alas 3 sa siniiya nga hapon. Inyo man mga mensahe karon, ara lang ang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Inyo man matugda na hanungod sa mga informasyon nga aton paambit sa inyo, magluwas sina syempre sa sulat nga aton mabasa, do masubo-subo man ang kahimtangan niya sini na nga pagkatapos ng tanan subong ginbayaan tungod may diferensya na hibaluon naton kung anong kaundan sina Tita We, no? Gani relax lang ka mo dira. Kaya itong tag sa ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka horoscope. Ang mapaambit pagid naton dugang nga tips iya para sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati at sa mga conscious sa ila sini armpit, no? At mo say armpit aton nga kili-kili or ilok. About kung ano, na ibaluon tanakon ano makabulig sa problema niyo sa inyo kili-kili or sa inyo siniilok. Ina makabulig man or hindi, importante na paambit ina ni Tita Wilma sa inyo. Tagsaman ka zodiac sign para sa iton horoscope, gani relax lang ka mo dira sa mga nagaupod man sa iton via FB Live sa Action Radio Bacolod. May ara kita dira chat room, pwede ninyo ina malike kag ma-share ang programa. Ang inyo naman mga greetings kag suggestion, may any comments, basta mga maayo lang, basahon ginaya ni Tita We. Para ya karon nga hapon. Kag hindi lang ang programa This is My Life ang aton sini i-like kag i-share kung pwede man sa liwat ang tanan nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod. Kag ang aton mga matahom nga drama nga inyo mabatian halin sa aga tubtub maghapon. Kag siyempre ang mga balita nga matipon sa amon sa news center, mga breaking news, mga flash reports, developing stories sa mga dalagko nga mga balita gakatabo sa aton syudad, probinsya, sa palibot, of course, bugos nga pungsod kag hindi lang na dalagko man nga mga balita sa kalibutan. Okay lang na siya, Tita Wilma. Okay lang, pero pasalamat kita, no? Okay naman ang akon sining tutunlan. Ang probinsya. Ang problema na lang, among dapa ko nga ilong nga nagapungak. Galabay-labay gid siya na way gid masipot ano tong labnog tong gin padala sa akon gin pa maksim pa hampol sagtang ni Tawe pero nami gali no. Ang labnog daw kung anong labnog man pagkakita ko ay sus kadamo na dagya sa palibot lang ay day sa salamat gid na okay hinay-hinay lang tada sa mainit nga panahon kay kabalo ko masako kamo. Dugay-dugay magwa naman kamo sa inyo balay para nga magprekural sang kinahanglanon ninyo gani hikutara kutob sa inyo mahikutar karon iya nga
hapon. Labi na ang sulod-ano naton panyapon karon pala mahawon karon tapos na programa. Ako pa tapos programa gahilab na sulok-sulok ko kapangita ako na nung itimo ko para mabusog ko blaw. Bisan gamay-gamay lang na kikabudlay kung pagsakit ang imo nga sulok-sulok. Pamo ka na. Okay na tiway. Alauna 44 Action Radio Philippine Standard Time. Una naton nga idulong sa inyo amo tong mention ni Tita We na tungod sa aton sini problema sa ilok. Hindi naman underarm odor kundi kun ano ba lang itong balang imo armpit or maitom bala ang imo kili-kili, ginaproblema mo bala ina, ilabi na sa mga babae nga mga sexy, mga conscious, ilabi na kung ikaw pala sleeveless bala, na, baho, conscious gina sila sa ila mga ilok. Te ano ilok mo da itom kon puti, joke lang ha, angga lang na ni Tita Wilma na. Pero unahon anay naton sa paghibalo ang mga rason, kung nga nga nagaitom ang inyo mga ilok, nga silings tawe nga ito ay inyo, kay ti inyo lang nga ilok itom. Ako niya ilok puti, ay kay ti mana ko man sa iloy ko mo na. Okay, na ang mga tawo, ari una-una gidon, nakibot gid ko ni, no? Ang mga tawo nga may diabetes na ambot lang kung tuod na sa kung may ara kamo diabetic nga upod sa inyo sinipuluyan nga suno man sa ato nakuha nga informasyon ang mga tawo nga may diabetes pwede nga mag-itom ang ila siniilok na abe kung may ara kamo diabetiko nga upod sa balay lantawabing iya ilok kung itom or hindi na ganyan mo na siling naton kung taas ang iya blood sugar level. Kinanglan mabulong ang diabetes para malikawan ang pag-itom sina. Na. Hindi gani, pwede man nga imo ma-inherit or imo mapanubli. Na? I'm sorry, sa inyo mga ginikanan, may ari asulundon yung mga amugin na, ano na, paamu ka na lang na. Kay may mga tao yung dark, no? Ang duag sang ila sa ni skin, pati na ang ila sini ilok. Tib alang-alang karon bitawe kung itom, not necessarily nga itom, moreno ikaw nga dark, alang-alang gapugati yung imo ilok, syempre, suno man sa color sang imo panit according to according to the color of your skin, paamo kay na kag isa pagid sa mga rason sina ang sobra pagid gali nga pagkuskus mo sang imo ilok kag paggamit sang mga maka-irritar nga deodorant nan pwede ina nga makapaitom sang imo ilok. Ako maka-prove gid ako sina. Kay may kilala ako before na ara naman siya tituod gid man pero tinakabulig man tato kay para masulbar ato na nga kabatch naton sang estudyante pa kita nagpati siya, namati siya. Kasi kung the more mo na nga ginagamitan sinang imo nga deodorant, kaisog pa nga daan sang baho, no? Humot siya pero maisog. Ay, manugang na siling ko ang kaitom sang imo sining nga ilok. Nay, namati, kagin sunod man suggestion ni Tita We. Hasta na subong magtinipon-tipon kami, gakadlaw na siya mo, madumduman niya na. Kag isa pagid mga anak, ang sobra-sobra pagid nga paggabot sang balahibo sa inyo ilok, iban ginagabot, ang iban ginashiban ang ilok, pwede gali nga makaresulta ina sang infection, no? Infection sa inyo siniilok, if not, may matubuan ina sang kati-kati, may posibilidad gidya gali nga magatubo dira ang kati-kati. Kagatungod sina pwede nga magbuho-buho kung permi mo ginagabutan o permi mo ginashirban ang ang pores, ang skin pores o kung ang puno sang balahibo nagaamat dalag ko, hindi siya magpino. Pagkatapos ang dua, ang color niya, hindi na siya puti or not fair, no? Kag isa pagid, hindi ka magsuksok sang inang hugot sa imo sini lawas, hugot sa imo butkon pakadto sa imo ilok. Kay nga
paghugot, pag-uba mo ba, huga pala nga tool na ang tanan-tanan. Ilok mo, lawas mo, di ba la? I don't know, sa mga mahilig, magsuksok sa mga mapikit nga panapton. Na, kag isa pa kinanglan, kung dako-dako ikaw, meaning, kung mabulubog at ikaw, kinanglan magpaslim ka man. Tungod kun dako ang imo butkon, ang imo diri ba butkon ni pareho sa butkon ni tawe. May tendency nga magasgas ina or hindi gani maipit man ang skin mo sa imo sini ilok na inapila sa mga posibilidad kun nga nag-itom or maitom ang imo sini ilok. Pero sa isa ka dermatologist, silin sa isa ka dermatologist, may mga pamaagi para nga magputi ang ilok. May mga pamaagi. Pwede ikaw makagamit sang gentle cleanser. O kung let's say ang towel nga malumok, amat-amat mo lang ina nga ikuskus sa imo sini nga ilok. Ang sibin bala pwede gilang hinay-hinay lang para nga makakas ang mga dead skin cells. Amo na sila naton kadamo man sa akon buling sa akon ilok man ina mga dead skin ina na hindi mo man pagpasubrahan sang kuskus kay basi mas pagyad nga magaitom ang imo sini ilok. Amo nang hambal sang isa ka dermatologist na pwede man ikaw makagamit sang moisturizer, hindi gani oil. No, moisturizer kag oil para nga mag-soften, no? Magalumok ang skin sang imo sini ilok na. Kag suno pagid sa dermatologist, pwede man magamit ka honey bilang pangtinlo sang imo ilok. Ay, gali ba si kag tunto ko ron, Tita Wilma? Pero may sugpon ina. Maghalong lang sa paggamit sang honey nga ina. May ara pa gani, pwede man calamansi kag lemon. Pero hinay-hinay ang paggamit sinaya. Kay nga pwede ina nga makapila sa imo sinipanit kon masobrahan. Hindi mo siya pag ikuskus bilog nga lemon or bilog nga calamansi. Kundi pugaon mo siya kag ilamhit. Mas nami pagid kung may cotton ikaw nga isaw-saw siya kag among gamiton. Di bala malumok pa. If not naman Tita We, may ginareseta man ang doktor nga cream kung magkadto ikaw sa dermatologist, di bala? Ang tawag sina among tretinoin or inang retinol A nga ginatawag na pwede ina makapaputi sang imo sinipanit kung magkadto ikaw sa dermatologist. If not pagid sa mga sa mga department store, di ba la? Sa mga department store, pwede ikaw makabakal dira sa deodorant nga alcohol free. Take note ha, kung magamit ikaw sa deodorant kinahanglan alcohol free siya. Pero magluwasin ng napamansyunar naton nga baklon gid may ara man kay magulugasto kung nahalin sa dermatologist mo yung kaysa sila pa nag-mix and cream, di ba? Mahal ina, why palabot sang professionals fee. Pero may mga home remedies kita dira, no? When we say home remedies, mga pamaagi nga posible makabulig sa aton, gamay lang imo gastuhon. If not, kung may ara dira pwede gid na. Pero ang hambal bala nga baking soda na tanan yang baking soda gamitan mo gaputi i-mix ang baking soda sa jutay lang gid nga tubig kag ilamhit mo lang siya nga daw cream sa imo ilok para nga amat-amat nga makakas ang dead skin cells. Okay, pipino, may namit man ang pipino pagtapos ang mo. Sorry, joke lang na ni Tita We, no? Ang namit sa pipino, no, tuktukon mo kag pugaon siya, na pagpuga mo amo na pagbutang mo sa imo nga armpit or kilikili or ilok, ipabilin mo siya for 30 minutes. Hindi sa isa ka best nga pag-apply mo maputi dayon imo ilok ha. Lemon or calamansi, i-mix mo ang duga sini sa duha ka kutsara sang tubig para mabuhinan ang pagkaisog o kung pagka-acidic sang duga sang lemon or calamansi, no? Pagkatapos pag-apply mo sa imo ilok, pabilin mo lang siya mga 10 to 15 minutes, kag bunlawan mo, hugasan mo ina. Himuon mo na
2 times a week, not 2 times a week. Isa pa gid, coconut oil. Hindi iya nga oil nga pangluto, kundi coconut oil na. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Sa mga naka-online dira, yes, hello and good afternoon. Yes, Inday Blaza, good afternoon, Tita Wilma kuno. Inads Iwayan, hello. Watching here at CTMJ Gas Supply. Inaj or Jane. Jane Iwayan, mayong hapon lang dira sa inyo sa CTMJ Gas Supply. Ray Flores Beryoga, mayong hapon man. Roldan Dorunila, good afternoon. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Thank you, good ma'am. Ha? Mayong hapon ko no, Tita Wilma. Oh, Merry Christmas na ma'am. Padala na siya Santa Claus Christmas tree, of course, with love and kisses. Thank you so much, Ma'am Marjorie Ward. Dean Patrick Tibos, Tita We, patamyaw lang kami sa Balanggaan. Ilabi na kay Carlo. Mayong hapon, Tita Wilma, ari lang ko din nag-monitor sa stereo. Bago lang kasulod sa FB Live program mo, gakadula internet connection ko. Okay lang, Sir Alex. Importante, ara kada. Paamog, hinabala. Thanks for the love. Andrea Villar, kay Inday Blaza. Thanks, Gid. Kay J. Ann Artisano, kay Axiber Asulot. Madamo gid nga salamat. Kag magluwas man si Nara man si Bongbong Narciso Fernando, mayong hapon kay Feli Julito. Thank you, gid mayong hapon. Okay, relax lang daanay ha. Balikan ka mo ni Tita Wilma dugay-dugay. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod gid mag-intra.
Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na muna. Kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 1, si Tita Wilma. Kaya dasing man sang aton oras, no? Dasing siya tuod tawi eh. Kag kun lang tawoy na ton sa ni Christmas countdown ta Wilma. Ano gani? Pila na lang? 9 days more to go. Christmas Day na. Kag 16 days before New Year. Kag sa aton countdown sa 12 days of Christmas, ara na kita sa 4th day, no? Ti anong ginhatag sa imo sang 4th day? Subo nga adlaw, Tita Wilma, about 4th day. My true love sent to me. 4 calling birds. Sama na saga, on the 4th day of Christmas, my true love sent to me 4 calling birds, 3 friends, and 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Na, tibos pamatian ta sa ikalimang adlaw sang 12 days of Christmas. Kung ano naman ang aton sinimabaton. Ba, dokan nami lang. But anyway, relax lang. Mabasa na kita sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, itong sulat ginpadala sang isa ka babayi, paamo kanya, nagahingalan kay Rumina. Kag ang mensahe na Rumina sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Rumina, 31 years old, pero hindi ko nituod nga ngalan. Taga-diri lang ako sa Bacolod. Tita Wilma, may boyfriend ako. 3 tuig kami nga mag-on. Sang ginbayaan niya ako nga wala gid naghambal nga goodbye. Rason, kay nautod ang isa ko kabatiis tungod sa isa ka aksidente. Ang masakit pagid tita, tungod updanay kami sa amo nga trahedya. Natabuin na sang kami ang nagkadto sa Iloilo. Ang
Ang sitwasyon ko subong sa laguro na gidlang sang akon magulang nga babae. Ang boyfriend ko, si Jimmy, maswerte siya tungod halos wala sang natabo sa iya sang mabungguan sang isa ka SUV ang iya ginadala nga salakyan. Pareho kami sadto nga tion nga gindala sa ospital, tita. Galing gindimalas gid ako tungod napuruhan ang legs ko kag kinahanglan nga ma-amputate. Mautod na ko. Sige-sige pa ang amon relasyon that time ni Jimmy sa sulod sang isa ka tuig. Pero dako na ang iya ginbag-o sadto. Natalupangdan ko nga hindi na siya pareho ka mainanggaon. Pareho sang iya ginapakita sa akon sang una. Amat-amat tita Wilma, hasta nga talagsa na lang siya nagabisita sa akon. Hasta nga nadula na gid siya sang lubos sa akon kabuhi. Wala na nagpakita. Nabalitaan ko na lang naging kasal si Jimmy sa iban nga babae, kag halos mawasak ang heart ko sang mabalaan ko ina sa isa ko ka common friend. Kadamo sa mga problema ang naeksperyensyahan ko, tita, magluwas sa pagkadula ni Jimmy sa life ko. Tungod baldado na ako, nag-claim ako sang disability benefit, pero wala na ako mag-obra pa. Ako na mismo ang nag-resign sa ginaobrahan ko tungod sa sitwasyon ko. Wala na representation ang akon itsura. Hindi man ako malaway, may itsura ako, tita Wilma. Kag kadamo sang naga-admire sang akon legs. Amo na guro nga nadula. Nagasalig lang ako, subong sa akon magulang, nga may pamilya man. Pati ang mga napundar ko nga kagamitan. Nadula na tanan, ang iban narimati na. Pamatyagan ko, tita Wilma, isa ako kainutil. Kag hopeless na. Ano ba lang himuon ko? Mamati gid ko, tita Wilma, sa imo. Salamat, Rumina. Okay, sa imo, Rumina, antes man magtugda si tita Wilma, relax lang, ana, ikaw dara. Kay mabalik si tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di
Tiya mo na, ginhalay ko sa katulog, ganyan ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaloyan si mga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan, tas ila kung madala kaya. Tiya mo na, guro, sir, madamo kayo salamat sa inyo maduan, muna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, kabay ka kaloyan si mga Diyos, magpadayon ng inyong programa, kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man, kung magpadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Afternoon. Kag Tita We, greet ko lang da si Sally Magwan, si Bibot Villesa, Christina Maglantay, Mr. Nonelon, kag Archie sa Rapan, sang Orchids. Ma'am Connie Laparan, good afternoon. Happy birthday lang kuno sa ibata nga si Mary Chris Laparan, ang nagatamyaw si Mama Yakuni Laparan, sang Pandanon Don Salvador Benedicto. Hello, Ma'am Vanessa Star. Happy snow while listening here to Gapamati kami sa imo subong. Gabanding kami diri. Ga-swimming kami. Kay tanan ga-ice diri. Brr, super cold gid ang White Winter Wonderland sa Minnesota. Okay, Ma'am, God bless and Merry Christmas to all. Likewise, Ma'am, and extra careful man ana. Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan anay naton ang aton sini letter sender nga nagaproblema sa karon. Balikan naton si Inday Romina. Inday Romina, masakit man ang imo nadangtan sa patagsang paghigog, mailabi na. Kung sobra-sobra ang imo ekspektasyon sa lalaki nga imo ginahigugma, may mga plano na kamo para sa palaabuton, pagkatapos pag may mag-abot nga unos or problema o kontrahedya nga sa diin nagresulta sang imo diferensya sa karon, dira mo siya natakos, kag dira mo siya nakilala. Well, anyway, okay na lang na iya day. At least, no, nakilala mo kung ano gid ang iya kolor. Pero hindi na iya day problema, na hindi ka pa makabig nga 100% nga inutil o kung baldado nga ginatawag. Hindi kay 100% nga inutil kay nga still makatindog ka, makalakat ka. Makabati ka, makakita ka. Magamit mo pag imo duha ka mga kamot. Wala sang imposible. Di ba la? Ay, may isa ka pa kabatiis, pwede kagigya, na? Pwede kagyapon makapadayon sa pagpakig-away sa mga hangkat diri sa kalibutan. Ano man lang ang aton mga moderno sa karon man, nga hindi makabulig sa sitwasyon mo. May mga prosthetics kita, mga artificial nga mga tiil, di ba la? Pwede mo na mapabutangan prosthetics ang imo nga mga batiis, ang imo batiis kay isaya okay pa, no? Para mangin normal ikaw liwat tulukon kung amo nang gina-worry mo. Kung tani wa hindi tuya rason nga mag-resign ka tungod sa imo diferensya mo, na? Tungod lang sang kahuya mo sa imo sitwasyon nga isa na lang tiil mo nag-resign ka dayon. Kung ako wala kung ako na galing kay ti hindi ikaw si Tita Wilma, kag hindi man ako si Romina, na pwede ka pa makapangita sa iban nga trabaho, depende sa abilidad mo, sa kapabilidad mo, sa ikasarang mo, kag kaalam nga ginaangkon mo. Sa tutuod lang, ano man lang naman, iban gani, kumparar ba lang kaugalingon mo, Inday Romina, sa iban? Iban nagaigod na gid, wala duha ka tiil, lupog, ha? Nga malipayon sila sa ila kabuhi. Tungod, 100% ginabato nila ang ila sitwasyon. Di ba la? Ang iban dira nga masunog or mapasok katunga nga parte sang ila lawas, nga manami gihapon ang ila aura tulukon. Tungod, may acceptance sa ila kaugalingon.
ano yung labot sa iban nga tao, kung amo nang imo itsura, kung amo nang imo sitwasyon, amo nang imo nadangtan. Importante is nabaton mo sa imo pagkatawo nga ina kabahin sa mga pagtilaw nga nag-abot sa kabuhi mo, apang padayon ikaw nga nagapakigbato sa pihak sang tanan, imo ginbaton ina. Kay isa na kapagtilaw sang mahal nga Dios sa imo, na hindi ka magpabilin nga inutil psychologically, no? Sa pensar mo lang na, pero kung hungdon mo, kaya mo na, girl, na? Ay, oo. Kung ako, let's say, sa ginaobrahan mo, hindi ta kayo pagkakason, anong labot sa isa ka tiil sa trabaho mo? Kaya ang ginagamit mo sa trabaho mo, ang imo kamot, ang imo duha ka kamot kag ang imo paminsaron, ang imo abilidad kag imo kaalam, di ba la? Ang tiil mo ya tindog mo lang nakagtikang-tikang, may isa ka pa ka tiil. Iban gani kumpol duha gid ka tiil nga apadayon man sila na. Ay, ko siguro inang hindi ka guro makapadayon trabaho kung let's say imo abi obra, kung isa ikaw ka DI na dance instructor, kung isa ka guro ka DI inayay kiti hindi man ka pwede magsaot nga hindi kompleto imo tiil mo. Pero kung sa trabaho nga kamot aton utok kag aton abilidad ang kinahanglan dira, kaya mo na iya. Hindi kaya magpabilin sa amo nga sitwasyon, hindi ka magpaulipon sa kapaslawan sa paghigugma tungod gin talikdan kaniya, tungod gin bayaan kaniya. So what? At least, nakilala mo siya kung ano siya, kag kung sino siya. Nga ara lang siya gali sa tion sang kalipay, kag sa tion sang kahamungayaan. Pero kung sa kasakit na kag sa mga pagtilaw nga mag-aabot sa kabuhi mo, madula siya. Ina, pagbuti na sang Ginoo, kay nga kung wala ginhimo sang Ginoo kag magdayunay ka mo, magasuffer ka sa luyo ni Jimmy nga ina. Okay na nga nagpangasawa siya sang iban. At least, buligi ang kaugalingon mo. Tindog ka. Pray bala kay Lord. Batuna sang lubos ang sitwasyon mo sa imo kaugalingon. Kung mabatian mo siguro ang istorya sang iban nga magsiling ka, ay, mayo-ayo na lang gali ang akon, kay tiil ang kulang ko. Sila gali mas makaluluoy pagit sa akon. See? Ma-prove mo ina sa kaugalingon mo. Ha? Ano kung damo nagadayaw sang matahom mo nga legs, galing isa na lang. O biit may isa pa ka matahom nga legs nga nabilin sa imo. Kinahanglan lang giday. Ari lang no, mindsetting lang. Mindsetting lang nga batuna ba lang tanan. I-enjoy ang tanan and be happy, be thankful. Kag mangin malipayon ka as always, ay makarry mo ginay nga makayuhom ikaw 24/7. 24/7, every day, every week, tanan nga tion. Basta ara lang siya sa imo. Di ba la? Hindi ka magagay kalisod. Kabudlay, magagay ta pangalisod diri sa kalibutan, nagadugang lipot ang kabuhi ta, dugang ang balatian sa lawas ta, dugang nga pag-antos ang imo ginahimo sa imo kaugalingon. Tandaan mo, huben ka pa. May maayo pa yang nga buwas damlag nga nagahulat sa imo. Just pray. Acceptance lang giday ang liyabe dira para sa imo. Tandaan mo ina. Kadasig man sa aton oras, alas 2:28 na Action Radio Philippine Standard Time. Mayari lang ko di isa ho. Accept the reality behind you. Everything happened in your life has a purpose. Just pray always. Tambal na ni Junjun Lambatin dong musing pagkaubantayan kabangkalan. Thank you, kid. Siling, may-ari pa di budlay awayon ang self-pity. Yes, correct ka dira, 37:16. Nya budlay awayon ng self-pity. Ang imuhimuon, mangita ka obra nga masarangan mo lang. Example, call center o manicure, pedicure. Ipakita mo nga kaya mo mabuhi. Di ba la? Pagpakita mo kuno nga kaya mo mabuhi. Nga wala siya. 37:16. Kanami lang kay ma-inspired bala naton sila. Pero sa dugang sinakaron, balikan ko lang pagkatapos ang mga commercials. This portion is brought to you by
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kay may amo kamo na ginhatag sang ni God. Dito sa Barangay Gabriel, Bago City. Nanay Melanie, salamat gid kag mayong hapon. Maghambal gani Bago City, madumduman ta dayon sila nanday Nining Mugar. Kamusta ning? Merry Christmas. Nanay Melanie kay Lagwas, Merry Christmas man sa imo. Okay? Kadtuan ko anay pila man ka mga mensahe sa itong sini text hotline. Siling gani di na to. Dali lang. Nakita ko di kainam. Tama kagidyaryo. Siling ni 24-1992, tama kagidya. Tani hindi siya anay nag-resign kag Tita We. Wala naman connection ang TL. Kamot lang naman ang kailangan. Hindi bala Tita We? Taga-Ibi Magalyon ini.
EB Magalona gali. Regards sa mga staff ng ARB, labi na sa iyo, Tita We. Salamat 24.99 ay nga mga anak mo. Good PM, tapada kay Rumina, not too late para magbangon siya sa natabo. Isa lang katiil na dula sa iya. May duha pa siya kakamot, kag pwede pa siya ka-work online. Mag-pray gid siya kay God. 8196, madamo gid nga salamat. Greet ko lang family tulog, kahente family, Divina Gracia, especially may apat ko nga mga anak, Glendon, Glenn Jr., Jeline, Glendon, and to my husband, Glenn Sr. Tsaka na, halong lang sa pagbiyahe ko na. We love you from Mama Eden, sang Barangay Tapi. Thanks, Tita Wilma, always gid kami kapamati sa imo. 0668, salamat kid. Okay? Greet ko lang na sila ni Mama Rufina sa may gilungan. Musta na kamudira? Mahalin na kay Vmar. No? Vmar, salamat. Accept the reality. Yes, natapos ko na siya. Ari lang sila ko no sa mga pamati sa programa mo. Upod sa asawa ko, nagkakaon sa spaghetti, taga barangay Balikotok or Baliktok ni Banwas ang Ilog. Abaw So ko enjoy lang ka mo kaon spaghetti dira na. Okay, may ari pa ko di kagina na siplatan sa online. Siling to ni Ma'am Evelyn Bermejo, siling ni Ma'am Evelyn. Good PM Tito We. Rowena, maabot gid na ang lalaki nga para sa imo. He loves you. He will loves you who you are. True love na day. Yes, ma'am, thank you. Gid kinanglan i-inspire ta siya. Ma'am Julie Militado Patrimonio, thank you, kid. And thank you so much, Ma'am Vanessa Star. Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time, ay ma-horoscope na yan si Tita Wilma. Na. Pantayin ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope para karon iyang adlaw sang Biyernes. Just Disyembre 16 tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga nag-celebrate sang ila birthday today. Na mga Sagittarian, happy birthday sa inyo sa mga nagasaulog sa ila birthday. Kay God bless lang gid, good health, more years, and enjoy pag may celebration, pero extra careful man. Pero abi bala ninyo mga Sagittarius, ini mga nataw Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Mangin colorful ang inyong adlaw. Inatungod sa mga tao nga mga may maayosing kabubuton. Abodoga pangaroling ba na? Mangin colorful ang adlaw sa mga Sagittarian tungod sa mga tao nga may maayosing kabubuton. Kag tungod man sang imo tampad nga pagpakig-upod, kag tungod sang imo pagka malipayon. Likawan mo lang nga maakig Sagittarius karon nga adlaw kung mag-init ang ulo mo, kay nga bago kon mangakig ka madugangan gid ang wrinkles mo. Halungan mo lang ang imo health sino sa imo zodiac sign. Maswerte nga mga numero 3, 7, 36, 41, 14, kag 28. Your lucky color, Sagittarius, fuchsia. Mga Capricorn, yes, mga Capricorn naman amoy ni mga natao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Yes, mga Capricorn yan. Magaman din na lagun ikaw tungod sang imo pagpaninguha, tungod sang imo pagsakripisyo, kag tungod sina amat-amat mo na nga maangkon ang matamis nga bunga sang imo pagpangabudlay. Resulta, syempre, happy ka. Mas swerte nga mga numero sa mga Capricorn, 2, 9, 18, 14, 30, kag 36. Red is your lucky color. Kadtuan naton ang mga Aquarius. Aquarius, amo ining mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Ay likawan nyo kuno mga Aquarian nga magtalang-talang ang paminsaron nyo, especially kung mga wala pulos ang kasulod sa pensar nyo. So na sa inyo horoscope, hindi magpamensar sa mga wala pulos. Kay posible sudlan sa mga hindi maayo nga ideya ang inyo sini paminsaron. Kinahanglan self-control.
Maswati nga mga numero sa mga Aquarius. 10, 13, 8, 17, 24 kag 36. Your lucky color is light green. Mamugnaw ba? Mga Pisces naman, yes, mga Pisces, amoy ni mga nitao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Abi paisyan do kagamugi sa dalagan sang paminsaron mo subong haw. Abi patulutaw haya na balang dalagan sang pensar mo para may peace o magtawhagan ano, may peace of mind ikaw. Tungod nga may mga may ma-encounter ikaw nga sa diin gamiton mo ang imo mental ability sa isa ka trabaho nga ihatag sa imo. Kag kinahanglan, magpakabakod ka lang, Pisces. Ina ang napagkit sa imo kapalaran karon nga adlaw. Yes, Pisces, maswerte nga mga numero 9, 12, 18, 30, 36, kag 45. Pisces, your lucky color is yellow. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natao Marso 21 tubtob Abril 19 mga Aryan. May posibilidad karon nga adlaw makabaton ikaw sang balita. Paagi sa ini mga moderno nga technology sa karon, di ba? Cellphone, sa chat, video call, whatever, pero maayo ang palatandaan sina. Maayo nga balita ang mabaton mo. Natungod naman sa paghigugma, abaw, mangin malipayon ikaw karon nga adlaw. Maswerte mo man nga numero Aries, 2, 3, 9, 37, 15, kag 40. Your lucky color is brown. Kadtuan naman naton ang mga Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga netaw Abril 20, tubtob Mayo 20. Ari, Taurian. Ang ginatawag nga love or ang paghigugma, hindi na iya matakos sa ihatag sa imo nga mga material nga bagay, kundi makita kag matakos mo sa buhat kag sa imo man paghangop kag pagbatsyag sina. Gani, Taurian, so no sa imo horoscope, tinguhaon mo man, nga matuman mo ang imo pangako. Naging promisahan kada guro. Okay, maswati mo nga mga numero 5, 10, 25, 36, 22, kag 32. Your lucky color is green. Wow. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Inday Sharon. Inday Sharon Padilla, good afternoon. Salamat, Gid. Okay, thank you, Gid. Ka Inday Rona Rihider Trava. Tawi ari kami ga-monitor po ni Tatay Teddy kag ni Tita Lorna. Kamusta lang kay Tutoy Janice? Get well soon. And be strong. Pahmo ka na. Laban tayo dyan. Tutoy Janice. Kag kay Imelda Magalion. Greet man kami di Ma'am sa Isabela. Ga-monitor kami di sa inyo sa Action Radio. Kami ni Annabel Eloro kag ni Hasmin Unyates. Sinang Tessie Chanova Imelda Magalion ni Mama sang Isabela. Speaking of Isabela, salamat din sa mga listeners natin dira, especially kay Mami Diana Consolution, kay Mami Pilar. Hello, Nanay Diane, sa inyo dira na Merry Christmas na nga daan. Unahan ka mo ni Tita Wilma sa pagtamyaw na. Okay na, relax lang si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos ng pila pagid ka mga importante nga mga pahibalo. Pride! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience
the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Jutay sang akon sini kape kay na Santon Plus Coffee Mix nga may vitamins, minerals, may ara pag insoluble fiber, nagabulig na sa pagtinglo sa aton colon ug kun aton man tinay kag nagatag proteksyon para aton man malikawan ng colon cancer na. Santon Plus Coffee Mix may kapi ka na, may bulong ka pa. Kag syempre sa mga mahilig kag permi nagainom sang kape, pangitaon gyud ang kape nga manamit na healthy pa na. Xanthan Plus Coffee Mix ang kafe nga natural, makabuligid sa tanan nga balatian, ilabi na sa mga hormonal imbalances nga amoan, ginahalinan sa mga bukol-bukol sa lawas, kag problema sa mga kalalakinan. Ano problema sa mga kalalakinan? Ang prostatitis o kung ang paghubag sang inyo sini prostate. Dakong mabulig sang pag-inom sang Xanthan Plus Coffee Mix, kay ini may isoflavones, nga mo nag-control sang aton hormones, kag tanan natural. Nakakapi ka na, may bulong ka pa. Ang Xanthan Plus Coffee Mix, pwede na mabakal sa Mercury Drug Store, araman sa Watson's Pharmacy, The Generics Pharmacy, South Star Drug Store, kag Negros Grace Pharmacy. Kag pwede man na sa Shopee, kag Lazada.
Alas 2:49 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma, Carl Kenneth Cañete, mayong hapon lingda. Palihog lang ko no greet kay Nanay Sally kag Tatay Larry dira sa Saravia kag sa tanan dira nga nagapamati no sa Ibi Magalona. Lilia Anilado, Ma'am Wilma gapamati lang ko di. Salamat gid kag kay Eddie Laos. Ara lang sila kuno ni Nanay Isabel, nakaabot pa sila. Bunga mga anak mo. Okay lang na. Tita Wilma paapas manamyaw sa Familia Faborada sa Barangay Kansalungon, sa Isabel kag Familia Cordova sa Barangay Inclaro, Binalbagan. Thank you, Gid, Tita Wilma. Ay, abaw ho. Okay. Tapuson anay ni Tita Wilman mga nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka-horoscope. Di na kita ayon tawe na ara na kita sa zodiac sign ng Gemini. Ang mga Gemini, amo ini mga nataw, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, kung hindi mo mapakigbatuan, ang nabatsyagan mo nga katamad, ti absent kagid sa trabaho, hindi gani, wala ka sang mahimo nga trabaho dira sa inyo puluyan. Mas swerte nga mga numero sa Gemini, 3, 7, 32, 37, 14 kag 21. Your lucky color is indigo. Ang mga Cancer naman. Cancer, Hunyo 21 tubtub Hulyo 22, no? Hunyo 22 tubtub Hulyo 22 ay Cancer. Hindi pag-uyangi ang oras mo sa mga wala pulos nga mga istorya dira. Likawi ang mga chismis, no? Kinahanglan matapos mo yung imo mga ulubrahon dira. Pabayi dira ang mga marites kay kalipayan na nila ang mga madra, mga hitabo sang kabuhi sang iban. Hindi ka na mag-entra, Cancer. Mas swerte nga mga numero 4, 11, 16, 25, 37, kag 40. Jade green is your lucky color. Ang mga Leo, yes, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Batsyaga, padalmi, ang imo na batsyagan nga panagupnop. Leo, kinahanglan gid. Para hindi ka magsala sa imo himuon nga desisyon. Ang naumpisan mo na nga trabaho matapos mo sang matawhay. Mas wati nga mga numero sa mga Leo, 3, 12, 24, 26, 39, kag 42. Carnelian is your lucky color. Kantuan naman natin ang mga Virgo. Ang mga Virgo naman Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Likawan mo nga magpromisa, hindi ka magpangako, Virgo. Kaya nga, hindi mo ina masarangan nga matuman. Ang issue dira sa palibot mo, nagapakita ina sang imo pagkatao. Mas swerte mo man nga mga numero 5, 10, 17, 25, 36, kag 22. Agate green is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman, nataw Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Likawan mo nga magsulusungod. Libra, likawan mo nga magsulusungod karon nga adlaw kay nga wala kagid sang makuha dira kundi kalain lang sang buot, sakit dughan. Bay ilang da, ignore lang pagkaya hipos palayo. Maswati mo nga mga numero 6, 10, 15, 32, 28, kag 35. Emerald green is your
lucky color. Kadtuan na may neton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio amo ini mga nita Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Maayo kag hindi maayo ang isa ka-advice or panugyan na nakadepende ina sa imo na gani usisaon mo gid sang maayo antes mo hatagan importansya ang mabagton mo nga advice. Kay hindi tanan nga advice husto di bala? Kinahanglan binagbinagon mo gid kun ina makapaayo sa problema mo o kun hindi. Bala makabulig o kun makapalain. Scorpio maswerte mo nga numero 2, 10, 15, 25, 36, kag 9. Your lucky color is royal blue. Alas 2:25 or alas 2:55, Tita We. Alas 2:55, relax anay. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumaman natin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon.
kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa mong premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Alam ba anyway, wag kapakutan gisi mo Sir Alex. Mayong hapon ko no Tita We, greet ko lang sa Panggile family, Spartero family nga nagapamatigid subunga hapon. Advance Merry Christmas po sa inyo. Salamat Feby Spartero Sampaghila, no? Salamat gid kay Ma'am Angie Espartero dire sa may crossing West Negros dire sa may crossing Pulupandan. Salamat gid. Imponto alas 3 na gani si Tita Wilma magapaalam na sa pagpangilagad karon nga adlaw sa This Is My Life. Pero aton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Psalm chapter 133 verse 1. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. Was na naman, so standby sa Mita Home nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!